SSS pagin no gin facilitate man naton nga maka-campaign for voluntary memberships ang aton nga mga JOs kag COS. Kay gina-process na pa man ang ilang SSS. Voluntary ang tawag sila. Sa pagpahayag ni Attorney Refrando Diaz II. Kapin naman 20 ka mga job order kag contract of service workers ang gobyernong probinsyal ang wala na gin-renew ang kontrata bangod sa hindi maayo nga performance sa duty base man sa rekomendasyon sa ilang departamento kon division heads. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, napirmahan na ni Governor Bong Lacson ang plantilla sang tanan nga maging pang-renew nga JOs kag COs kag ginaasikaso naman ang pagpahamtang sang personnel sa mga bakante nga posisyon. Duwa pa ni Diaz, may mga bakante nga posisyon sa naglain-lain nga departamento, bagod may mga JOs kag COs ang nagpangita sang iban nga trabaho, naglakat sa abroad kag gin-hire sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ginklaro ni Diaz nga kinahanglan anay nga mabutangan sang personnel ang tanan nga vacancy antes magbaton sang rekomendasyon ng department heads kag chief of hospitals. Ginpabugal man ni Diaz nga updated na ang pagbaton sang sweldo sa mga JOs kag COs bangod sa Personal Information System. Sa datos ang gobyerno probinsyal may masobra 900 ka mga JOs kag kapin 700 ka mga COs. About 20 lang, jutay lang. The rest, sige lang na sila. Unless, JOs about 900 plus. And then, ang COS na mga 700. So, we give them a bit of sense of security. Ang renewal is fast. Tapos na napapirmahan na gani. Ang dugang nga pahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Plano ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga makigangot sa bag-o nga acting manager sa Seneco kag lokal nga pangunahan sang Bacolod agud hibaluon ang update angod sa ginapaabot nga pagnubo sa presyo sang kuryente sa masunod nga bulan sang Pebrero. Sunod kay Carbon, ginahulat pa Manila sa karon ang nagakaigo nga detalye o kung nangin resulta sa natabo nga pagpakigsapol ni Mayor Albi Benitez sa opisyal sang PAM Conception Power Corporation. Sa piyak nga bahin nagalaom man si Carbon nga ang pagpungko ni Attorney Arnel Lapore bilang acting general sang manager sang Seneco ang magabulig para sa pagpadasig kag pagtadlong sa mga transaksyon sa kooperatiba sa piyak nga ini ang magasalig sa gihapon sa anuman nga mangin rekomendasyon kag desisyon sang NEA nga amuman ang nagpahamtang sa iya sa puwesto. Nagapati naman si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga mahimo makabulig sa pagpadasig sang proseso angot sa kinaduso nga lahi sa pagtukod sang Negros Island Region kung makapagawa gid man sang executive order si Presidente Bongbong Marcos. Sunod kay Carbon kung ini nga lihok ang wala man lang sang sablag o kung legal implication sa ginadihon nga kasuguan, sigurado nga ini ang makabulig pa para sa pagkuha sang lubos nga suporta sang duwa ka mga panalgan sang Kongreso. Duwa pa ni Carbon, kung mapagawa gid man sang executive order si Presidente BBM, ini ang posible nga magaresulta man sang dako nga impact bangod sang iya mangin blessing o kung pahanugot. Ginpahayag ni Bacolod Councilor kag Committee on Health Chairman Calao Puentevella ang ginatun-an sa syudad sa Bacolod kung paano mapasangkad ang talatapan sa Bacolod City Health Office. Sa interview section hotline, ginpahayag ni Puentevella nga nagaginutok na ang mga tao sa CHO kag ginakinahanglan na nga mapadakuan ang nasambit nga talatapan. Sunod kay Puentevella ang mga tikang ang kabahin sa major infrastructure project sa syudad sa Bacolod. Dugang pa ni Puentevella ang mga proyektong kabahin sa natalana nga pag-loan sang syudad. Action Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na kaligad sa tak na nga alas 7. Presyo sang sibuyas Bombay, ginalantaw nga maganubo sa 50 pesos ang kilo. Samtang SSS, ginumpisa na ang pagpasaka sang kontribusyon sang mga miyembro. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng daso. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Good morning, Liwat, mga ka-aksyon, and good morning, Action Eden. Good morning, Action Boy! Kag sa tanan naton nga mga ka-action. Good morning man kay James Binares. Nga, good morning, ano yun si James. James, Yeah. sige lang, mag-good morning lang. Good morning, James! Hello, ate, na nasakay. Well, Hindi James. good morning kay Jo Marie. Jo Marie, morning kay Jo Marie, oh, naton good morning. Yan, perfect. Inuubos sa kitang tanan nga butunis ay. Doon may date. Nasa Nan, pack. nga. Baka beautiful pala sa iyo. Na. Yes, Nan. Na, may touch May on. touch on. Anong touch of cuisine mo da? English siya mo na ay. Nan, milkfish casserole. Bongga. Perte. Fried eggplant. Ay, Bo. perfect. Shwana all. Thanks, Joms. Yung na Ay, morning ko na sa do feeling ko kung wala kay siya, hindi mo Gani ulo. man, feeling ko to sige na I-recommend mabulo na sa guro, ano. Feeling ko guro one time guro mas-swap kami ay. Ako ang maluto. Ikaw maluto. Siya. Ay, bongga. Morning ko no kay Miss Vanessa Mayo. Yes, humble ni Chomsky. And Dr. Matt Mayo dira, good morning. Na? Yes. Kay Remia Garcia, maing aga man. Kay Teresa Linaha Kaya, umare, morning dira sa imo. Alex Montesa kag Ana Sinoro are still with us. Si Evelyn Sinaon sa Quezon City. Mark Duran Ungsod. Uy, parinti. Aga pamati alin sa Barangay Batuan, Valladolid. No? Yes, hello. Jojo de los Santos kag Milili Oligo. Oy si Miss J, Josephine Lacson, awa po naton, ha? Tapos na ang part 2 namon nga misyon. Bound to New York na at this time on board JetBlue. Hindi na kami guro kabati sa among greetings kaya ma-take off na. Okay. Sige lang, pwede ma-review karon mama, no? Yes, pero naghingagaw gid sa no greet, no? Nag-apostolic mission naman sila guro sa Florida, sa Miami, sa Florida. May apostolic mission sila ni Mr. Kuano, Rodolfo Lacson. Yes. Mga apoblan lang, nabantayan nila to. Muna nga apostolic mission. Apostolic. Very good. Very nice. Lalaine Grace Ibarra. Grace, good morning dira sa imo. O, sige. Yes, kay Marivic Jegan Talavera, good morning. Kay Rizal Balsimo, maing agaman. Nancy Balsimo, good morning. Uy, magano ni sila man? Din lang, sila yung komento, pero isa kapiliada. Ma'am Georgia Gargasiran, good morning. 3 ka kape, 3 ka saging, kag 3 ka pancake. Ay, basi banana pancake. Good morning. Kay advance ko ng happy birthday paring boy, hambal nila Lane Grace Ibarra. Okay. Boss, ari lang di siya liwat, ha? Ari lang ko di ako na anong gid man. Kung ano gid man ang inyong problema. Ma'am Veronica Santillan, Manukan, may Wala na gid man ang aga. inyo padulong. Oo, kabalo na kamo, ha? O,
Okay, i-coordinate nyo danay sa akon. Ay, basi magpalariyo, kamo bala ka magsululubra. Ang bala nyo ko daan. Kaya wala pa din may naka-pledge. Char! Pledge. Kay Wengs Lim Morales, good morning. Greet niya lang ko nung hinablos niya. Happy 18th birthday! Kay Janine Lim. Kag-advance happy birthday sa madbuot kay generous nga bayaw. Action boy Duran. From Sampaloc, Manila. Happy birthday, Janine Lim! Happy birthday to you. Stand by sa mga balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di eh. Atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh. Mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang dana eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng dasol. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginalantaw ni Albay Representative Joey Salceda nga maganubo pa sa 50 pesos ang kada kilo sang presyo sang sibuyas Bombay nga sa karon yara sa 300 to 700 pesos ang kada kilo. Nagapati man si Salceda nga kontrolado sang mafia ang supply sang sibuyas Bombay nga nagresulta sa mahal nga presyo sang sini nga produkto. Nanawagan naman si Agri Party List Representative Wilbert Lee sang kolaborasyon sa tunga sang gobyerno kag agricultural stakeholders sa tuyo nga matap na ang agricultural smuggling. Samtang gintala na sa Enero 23, Lunes nga adlaw, ang House Inquiry angot sa padayon nga pagtaas sa presyo sang sibuyas Bombay. Ginpahayag ni Representative Joey Salceda nga kinahanglan mas magaistrikto pa ang estilo sang liderato ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ilabi na sa nagasaka karon nga presyo sang sibuyas Bombay. Ginlaragway ni Salceda nga mas dilawan pa sa kay Pinoy ang pamalakan ni Marcos tungod sa nakit-an sini nga tama kabuot sang Chief Executive sa pagtutok sa problema sang Pilipinas. Ang dilawan ginaangot sa mga politiko kalakip ni the late President Benigno Aquino kag Pinoy kag mga nagasuporta sa Liberal Party nga nagakontra sa mga Marcos sa malawig na nga panahon. Sunog kay Salceda, suportado sini ang pagdumala ni Marcos bilang Agriculture Secretary. Apang mas ginadusong ipakita sang presidente ang pag-istrikto kaangay sa pagkakas sa mga opisyal nga may partisipasyon sang mataas nga presyo sang sibuyas Bombay. Ginpahayag naman sa Bureau of Customs nga pwede mabaligya sa mga kadiwa stores ang nakumpiskar nga mas magold nga kalamay sa tiyon nga makompleto na ang investigasyon. Sunod kay BOC Operations Chief kag spokesperson Arnaldo De La Torre Jr., ginapatigayon ang investigasyon sa karon sa mga nakumpiskar nga mga produkto pa agrikultura lakip na ang kalamay. Duga pa ni De La Torre nga may investigasyon ginahimo ang Bureau para makaangkon sang jurisdiksyon nga mahatag sa gobyerno ang mga nakumpiskar nga kalamay sa MICP o Manila International Container Port kag sa Batangas.
Damlag lamang nakumpiskar ang 24 milyones pesos nga balor sa imported nga refined sugar halin sa Hong Kong, samtang 4,000 metrika tonelada sa refined sugar halin sa Thailand nga nagabalor sang 240 milyones pesos ang kumpiskar man sa puerto sang Batangas. Sa nakaligad, ginsuwestyon sang Sugar Regulatory Administration nga ibaligya ang mga kumpiskar nga smuggled nga kalamay sa kadiwa stores nga ginadumalahan sang Department of Agriculture. Ginumpisahan na sa pagpatuman sa Social Security System ang probisyon sa Social Security Act of 2018 nga nagapasaka sang kontribusyon sa mga miyembro para masiguro ang financial viability sang ahensya para sa mga empleyado sa pribado nga sektor. Sunod kay SSS President kay Chief Executive Officer Rolando Ledesma makasaet nga ang among alayi ang nagasakop sa mandated contribution increase ang maghahatag ilayon sa benepisyo sa may 13 milyones ka mga empleyado kag masiguro ang viability sang SSS Fund para mahatag sa ilang Social Security protection. Sa idalom sang among alayi magasaka ang SSS contribution rate sang 1% kada duha ka tuig, tubtob nga malabot ang 15% sa tuig 2025. Sa idalom sang bag-ong contribution rate, ang employers ang maako sang 1% increase o kung nagakahulugan nga ang ila contribution sa karon ang 9.5% kag ang nabilin nga 4.5% ang ibuhin sa mga empleyado. Ginapakabahay ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte ang mga pribado nga sektor nga pasangkaron ang oportunidad sa trabaho para sa mga senior citizens nga gusto mag-obra para matagan sabat ang pinansyal nga makinanglanon sa ilang mga pamilya. Sunod kay Duterte, may kasarang ang mga senior citizens nga makakontribute sa pagpasanyog sa ekonomiya sang pungsod. Sa House Bill 2384 nga ginsumater ni Duterte, sakaan ang insentibo sa buwis sa mga pribado nga kompanya nga magabaton sa mga senior citizens nga produktibo kag gusto pa mag-obra. Sa idalom sa Republic Act 9994 o kunang Expanded Senior Citizens Act, natala na din ang 15% nga ibuhin sa mga kompanya mag-hire sa mga senior citizens. Samtang sa hagna ni Duterte, pasakaon ni sa 25%. Base sa data sa Philippine Statistics Authority, 8.5% sa populasyon o kung 9.22 milyones ka tao ang yara sa pangidaron nga 60 anyos tubtub sang 2020. Mas mataas ni sa 7.5% o kung 7.53 milyones ka mga senior citizens sang tuig 2015. Ginaduso ni 2nd District Representative Joey Salceda nga sa baylong pahugon ang mga manggaranon sa tama kadako nga balayran sa tax. Mas maayo nga patungan sang buwis ang mga luxury goods kaangay sang mga alahas kag bags, wines and art sa lakyan, private jets, yate, balay kag iban pa. Nagakahangawa si Salceda nga kung ipatuman ang wealth tax, mahimo lamang ang magpangduha-duha sa pag-invest ang mga potential investors, kalakip na ang mga bilyonaryo nga nag-i-star na sa Pilipinas. Ngayon pahanumduman ni Salceda nga ang Pilipinas nagatanyag sang long-term investors visa para sa foreign investors nga nagagastos ang tubtob $200,000 sa pungsod. Sa naibulaan Nobyembre 1, 2022, ang intugutan sang Pilipinas ang pagsulod sang foreign investors. Nagpirma naman sang Memorandum of Understanding ang Commission on Elections kag mga opisyal sang National University para sa launching sa pinakaunang Register Anywhere project sang COMELEC. Tiglawas ang poll body sa MOU signing ang Mosanday COMELEC Chairperson George Garcia, Executive Director Teofisto Elnas Jr. kag Deputy Executive Director for Operations Rafael Olanyo. Samtang Sanday Executive Vice President Rosauro Manuel, Executive Director for NU Fairview Ricky Lawas, kag Executive Director for NU MOA Leonora Concepcion, ang tiglawas sang National University. Sunod kay Garcia, tuyo sa pagpatigan sang Register Anywhere project sa mga educational institutions, agud nga ma-encourage sa mga kabataan nga magpartisipar sa electoral activities. Ginpahayag naman ni COMELEC spokesperson Rex Laudianco nga magalansar man sang Register Anywhere project sa Senado kag Kamara sa Enero 25. Kag imbitado sila sa paglansar sa programa kadungan sa anibersaryo sang Department of Social Welfare and Development sa Enero 23. Wala sang rason para kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa Pilipinas nga magtukod sang armory. Ginpahayag niya nga hindi masami sabat sa mga issue ang military solution. Ini ang sabat ni Marcos sa pamangkot ni World Economic Forum President Borge
Brandes sa Davos, Switzerland. Kung ginakonsiderar sining doblehon ang defense budget sang pungsod kaangay sang ginhimo sang Japan. Ginpataas ng Japan ang defense spending sini sa 2% sang gross domestic product sa sulod sang 5 ka tuig. Apang ginpaatag ni Marcos nga Pilipinas ang wala sa economic situation para makapatukod sang kaugalingon nga armory. Dugang pa niya nga ang paggamit sa militaristic solutions so magatugas ang malain para sa tanan nga imbulbado kag bisan ang hindi imbulbado kaangay sa natabo sa giyera sa Russia-Ukraine nga nagkakaapekto sa iwan nga pungsod kalakip na ang Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:24. Ang atong balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita sa negosyo sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula. Alright, good morning liwat sa atin sining mga kaaksyon. Good morning dira kay Teresita Batik Suela. Good morning man. Have a blessed Saturday to all. Don Deles Pase. Good morning. Monitor lang sila sa may Golden Gate, Alangilan. Salamat. Hindi ko sa Golden Gate sa San Francisco. California. Sana all. Jo Marie Macariola Estelioso, may agaman.
Alex Montezar sa Gyapon, Domingo Barneso, good morning sa Barangay Tangub. Kay Sir Tupe Purano, Mandira, good morning sa Tangub. Ma'am Jinky Delagdon, Ma'am Jinky, thank you so much, good morning. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, thank you so much sa 50 stars. Sa kay Papa Joe kag Mama Lolit dira sa Maya DSB. Good morning. Advance happy birthday Action Boy and happy birthday sa iya tita ko no si Marlene Belegorio today. Good health and God bless you tita. Love and miss you. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday sa tita ni Ma'am Jinky Delagdon, tita Marlene Belegorio. Kagawa din Bongjo Campo, good morning. Tamayan na lang ko ng apo niya, nga si Kay Lopez. Ang happy birthday man! Happy birthday to you. Standby na kita mag-action sa balita. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Action Radio Philippine Standard Time, 7:30. Sa detalye na sa balita international, ginapaabot ni U.S. Secretary of Defense Lloyd Austin nga magapatihan sang counter-offensive attack ang Ukraine batok sa Russia sa spring kag nagtawag na sang allies bilang preparasyon sa pagpangatake sa Kiev. Sunod kay Austin, kinahanglan man magpreparar ang Russia subong man sila bangod o kung kinahanglan man magpreparar subong man sila bangod sigurado ini nga hindi magdugay, magalasar na ang Ukraine sang pagpangatake. Sa negosyo naman, magasaka naman ang presyo sa produkto sa petrolyo sa masunod nga semana. Sa oil trading karon nga semana, posible magasaka sa 1.80 tubtub 2 ka pesos ang kada litro sa diesel. 2.40 naman tubtub 2.60 kada litro sa gasolina. Ang dugang sa presyo ay patuman sa Martes nga adlaw. Madumduman nagligad nga Enero 17, ikatatlo na nga nagpasaka sang presyo sa produkto sa petrolyo sini nga tuig. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 54 pesos kag 45 centimos. Singapore dollar 41 pesos kag 26 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 95 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, ginbulgar sa komedyante nga si Pokwang. Pagi sa second interview nga may bag-o na kuno nga gina-date ang iyabana. Bulag guys lao? Yes. Ano bulag Dugay sila? na. Si Lee O'Brien to ba? Parang nagaano ko madumduman mo nagkakuan pa to sa. Dohubin pa to no? Oh, hindi magid dohubin, tupong-tupong na sa ila edad be. Tapos naga-guest pa to siya sa mga movies kag teleserye. Diri sa diri sa Pilipinas, Manila, alam mo. Sabad ba? Rason nga, Tiambalya, wala na gid sila kuno sang chance nga magbalikanay pa. So, libre si Musbukwang. Yes, pwede ka na. Ginpahayag Action Boy ni Pokwang ang business nila nga Pokli Food Products ang nagsira na. Ang balya, isa na katuig ko nga sirado ang ilang negosyo. Yan lang tanong ipasiraya eh. Kaya joint business venture to no. Isla niya lang ngalan, mo niya lang pok. Ay, Kaya, naging isla niya ganit. Kaya mga investo yan ni O'Brien, yara pa to may, the conjugal partnership to nila. Foreigner na si O'Brien? Yes, American. Okay. Oo. Pukli. Pokli. May lang hindi man double O. Kalain. Sunod sa Action Boy, gin-remind niya sa mga customers nga hindi na kuno mag-comment or hindi na mag-message sa Facebook page sang Pokli Food Products. Bangon nga nagsira ni gani. Kulbaan ka mo kayo mag-reply da. Madumduman Action Boy si Pokwang kag si O'Brien ang nagbulagay November 2021 pa. Yeah, pero ginapasugtan niya ni Pokwang si O'Brien nga magkadtog yapon sa ilang nga
balay para bisitahan ang ilang nga bata. Kami bata sila. Yes. Din kasunod kay Pukli, kay Pukli, kay Pukwang kon kay O'Brien. Tulungan na mga pukli. Mananong sa lahat. Yan ang sambit. Karon. Siyempre, isugin na yung dugo sa mga Americans. Yan siya po. Sige, good. Balita sa sports. Palayag na sang samang basketball ng Pilipinas ang katapos ang national basketball team para sa ikanom kag final window sang FIBA World Cup qualifiers. Kalakip sa listahan sa mga players para sa qualifiers sa bulan sang inisang Pebrero, amo ang bago gid lamang na naturalized nga Filipino citizen nga si Justin Brownlee, Adelaide akon si Kai Soto kag si Junmar Fajardo sang San Miguel Beer. Yaraman sa listahan ang reigning PBA Most Valuable Player nga si Scottie Thompson, si CJ Perez sang San Miguel, Roger Pugoy kag Calvin Oftana sang TNT, Jamie Alonzo kag Japeth Aguilar sang Hinabra, Raymond Almazan kag Chris Newsome sang Meralco kag Arvin Tolentino sang Northport. Ang mga overseas players naman amo sa Kiefer kag 30 Ravenna, Jordan Hiding kag Ray Parks, Francis Lopez, Car Tamayo, Dwight Ramos ang yaraman sa listahan upod sa collegiate players nga sanday Jerome Lastimosas, Connie Wilson, Kevin Kiambao, Mason Amos kag naturalized player nga si Ans Kuwami. Ang final window sa FIBA qualifiers pag-iwatan ni sa Philippine Arena sa Bukawi, Bulacan. Pag-inkwontron sang Gilas sa unang hampang ang Lebanon, Pebrero 24 ang Jordan sa Pebrero 27. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Magabalik kita, standby sa aton nga balita espesyal. Hoy Pang, to palala na lang sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na. Wala medyo malalang Hey, morning. ko, pero hindi ni TV Oh? Buwas nga adlaw ba dungan kami ba? Sino? Si Toto Dylan Maxwell Odasco. boss mo. Boss mo. Hala! 3 years old pa man lang siya. Yeah. Apo ni siya sa akong classmate bala, si Principal Alegria Magtang Portal. Very good. Advance happy birthday sa imo, Dylan Maxwell Odasco. Kanami sa ngalan niya, no? Dylan Maxwell. Kilala mo ko Dylan, pero babae. Mera? Oo, Dylan. Babae, Kasi babae, hindi, lalaki. Si Mark Duran Ungso, nabasa mo ni kinahambal niya, niya mabarato ng Mumbai, pista daan sa amin sa 31. Akit damo Pwede lang wala bumba. Damo sa lutuon nga may Mumbai. Di lang inyo Macau, di ka mga lugar na mapista sa 31. Kaya makanto si Action Boy, diba? Mapista tada kon. Ems Aboso, morning sa imo, Ems. Good morning. Domingo Barneso, good morning man. Che Zamora, ay ari na ginabasa mo ni Kaina. Di na si Miss J. Kwan, Miss Vanya daw wala ko kita. Gapamati na na siya. Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo. Kita ko to iya video Action Boy nga ara siya sa bintana. Do puti na lang yung tanan si Snow. Yes, snow. Kay Stella Maricelis Chuatico, good morning man. Kay pare ko Bernie Buen Consejo. Rico Lubron. Okay. Hindi nang Lubron. Daw sa may konla sa Araneta. Sa dito sa may Tangob Dampe. Daw kwa na bla basta na dang Lubron baga pang change oil man na sila. Abi ka to brand mo na iya sa Lubron, di ba no? Si pare Rick da morning ano. Mercy Palacios Relatos. Lito Dayap. Kay Baby Gregorio Yulo. Yes, good morning. Good morning. Kag sa tanan naton liwat nga mga ka-action. Saan ako to ganing makadtombal mo sa ano? Ito din. Sa Upper East. Upper East? Basi... Yung video na to ni Del ang Chopstick Alley mo. Chopstick Alley, okay lang. Makadto ka Chopstick Alley? Tani kung doon mo ko. Ngayon, doon mo ka ako. Kato di ka tultula. Sige, wala kami nung bayad. Prangkahon nga lang yung namon. May pagkutagaan taga-grab vouchers ay. Ay! Amo na? May ginawaton to? Sabi ko, mambal ka ng tagaan. Tanda lang ka mo karoon ni Dorel, karoon kwarta. Kasi, papamangkot doon, enjoy ka mo sa Chopstick Alley. Ay, ari ko sa balay, sakit chan ko. Kalain. Kita na ito to. Berarti ang ginatagot na yung nagasto yung Chopstick Alley, sakit ganit chan ko, ginbakal ko bulong. Kalain.
Pero try ta to para daw maka-feeling ta para daw naka-visit na to sa China. Kay China vibe dito guro action ba? Tiga, ling may kuwan karon mo, may eleksyon sa Negros Press Club mo. Kay busy ka galit no. Busy After ko hasta alas 10 ginaihaw. Sa bagay, sige. Haga doon ta madaog nga mapa-chopstick ali. Siyang kung magdaog karon sa panga-presidente, siya karon ang ma-treat sa aton sa chopstick ali. Yes, of course, i-treat gina yan nila. Kay bisan sino, daan madaog daan ko. Ako ko dapat yan nila, ano mo. Muse. Oo, kay nakuha na tong muse nga kuha na, gin kahon na to eh. Gin kahon na to. Wala na to yan, ano yan. Ate, sige. Ano na pa may pie mo dyan? Standby na sa aton Balita Espesyal. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Balita Espesyal! Ha? Ay! Good morning! Good morning! Super mamuli sa sakol. Kikipasa ako kay kasi hindi ko pala maano, hindi ko mabasahan karon na. Super mamuli. Tara, ikaw na tara. Good morning. Liwat. Liwat pala, liwat. Hindi pa abo na. Liwat. Balita Espesyal! Good morning! Good morning! Action boy! Kasi sana nato yung mga action. Ako ay gano'n ko yan. Pwede lang yun sa good morning da. Ano naman? Ikaw lang kayo naka-Chinese. Kuhan kayo, outfit. Kong Hei Fat Choy! Yes. Sa atin siniya mga ka-action. Mga Chinese, Chinese friends na doon, no? Mga half Chinese. Half Chinese, mga Mga one-third. feeling Chinese. Mga one-fourth na nga Chinese. Kag mga Pinoy nga may pusong Chinese. Yes. At mga Pinoy na may mga Chinese. Mga Chinese. Mga Chinese sila yung Amo na. nila. Hindi ba kalaban hambal nila? Si James Chinese ang imong one day. Ninudo yan, Chinese na. Chinese. Ninuno yan. Ngabe. Ngabe. Mga gani. Gigisa mo nga nimjik na sa... Ay, oo. Sa istasyon di, ang sagad di mag-reject si James. Tuod, no? Oo. Bago mo na-realize nga si James Ilituod may dugo Chinese. Oo. Because maghambal sa daw Chinese. Oo. Hindi man siya Siya na yan kay Cindy. Ako yan natunan ko na maintindihan si James. Kaya amo na gani nga nag-ano ko subukay gusto ko gid mag-celebrate Chinese. Yes, so kaya yan gid si imo mong outfit. Yes, thank you so much. Sa karon na di na tong aton nga costume kay malayon dance na to sa iban man. Oh, ay thank you gali sa kuana sa Amity volunteer dance troupe. Ay la Dragon Dance Troupe, no? Dragon Dance. Grabe gid si Madam Nona, kay hamba ko lion dance nga niya mo para do duwa lang ko lang. Yambay, sige i-contact na ang Dragon Dance gid action boy. Nakibot ko pagkahapon ngin chat ko. Pagkahapon ngin chat ka tapos kagamba niya. Nga i-contact si Crispin Chua. Ti hambal ko si Boy Dura na bahala miss. Ti pag-contact ko si Yaya. 10 minutes after rin yung Dragon Dance. Gani hambal gid sila naghambal bisir nga unahon gid mo ha perfect. But silingon mauna gid sa blessing sa mga taga ARB. Yes, thank you gid kay Sir Crispin Chua. Yes, hindi ka mo magsunggod nga unang blessing sa ARB kay gina-share mo na gyapon sang ARB. Thank you gid sa Amity Dragon Dance Troupe for visiting troupe. Action Dance troupe. Dance Troupe ito. Guro no. Guro trupa sila mo. Oo, yes. Salamat gid sa Amity, no? May lang wala ka kamura kagapon no kada unang color sang dragon. Sa dragon na yellow, no? Yellow color tapos Year of the Dragon ka pa, di ba? Yes, perfect. That's why yung dragon gid, no? Advance happy birthday sa kay tabagin na kita ko si Maxwell, si Dylan Maxwell Odasco. Yes. From your grandma. Lola. Anong panawag nila sang usually mga amo na mga lola? Kaya hindi na usong lola. Mama. Mga mama, mamita, mamila, mami lola, Alegria Magtang Portal. Yes. My classmate
principal sang Bago City Elementary School. Oy, perfect. Happy 60th birthday man action boy kay Elsa Verde Blanco sang Pahanukoy. Halin kay Fred and Susan Verde Blanco. Happy birthday to you. Good Kilala morning. na Kilala ko Good. na. Oo. Kay bro Fred kag Sister Susan, good morning dira sa inyo. Yes. Si Maninoy mo nuwele buo, no? Ginagreet niya kagani. Happy birthday ko no, Action Boy. Oh, greet na Para ka mo na buwas. Action Boy. Happy birthday. Para buwas pa. Kaya man nang may araman program buwas si Action Boy. So dito na lang ka mo greet. Pwede mo ka mo ka-advance day, pero pwede man buwas yapon. Sa on the day, gid. Happy correct. birthday. Mike na, good morning. Yeah, so on Mike, kay Maninoy Noeli Boon, kay Maninoy, Attorney Alvin. Gonzaga. Good morning. Si Maninoy mo winyo ganda lupin, hindi ka engineer winyo ganda lupin, hindi ka good morning. Good morning, Maninoy Engineer. Grabe, mga Winyo. bigatin ba? Ahay. Rosel Evangelista, morning man. Dennis Richard Tiboroma, Cheche Babaran Hiudo. From Kawayan. From Kawayan. Yes. Rachel Nobleza sa R&R Rice Mill o Barangay Anahaw. Oy, si Nene Fe, Tita ara. Nene Fe, good morning. Wow, bonggang atar na Action Eden. Happy Rabbit Year to all of you. Oh, yes. Thank you so much, Tita Nene. Ven Pasbads. Congratulations kay Marvin Cabayaw Badyan for passing Sa criminology criminology. exam. Congratulations. Bernardo Alvior kag Ray Martin sa Handumanan. Good morning. Oh, shoutout niya si Juancho Benjilito kag kay Manong. Salamat gid watching from Zamboanguita, Negros Oriental. Kaya good morning da sa kay nalipat ko ni magtamyaw kay Councilor Akoy siya no. Oo. Akoy siya sa La Carlota, si Councilor Badillo da morning man. Sila nga duang na meet ko mo. Sang naligad. Wag siling ni nakita rin kami ni Vice Go mo ni Vice Go sila nga ay councilors niya amigo to si Boy. Sila ni Councilor Akoy siya niya. Duran? Anong ba mo siya? Siling ko, yes, councilor niya. So, kuhan ko si Imo. Tumiyawa man ko. Ko tiway kita da. Birthday boss. Good morning Good no, sa morning. inyo. Kay Maninoy ko Renante de Sena. Good morning. Ka good morning man kay Maninoy Ruben Tampos. Yes, kag kay Maninoy. Hindi nako. Bob Francia. Yes. Morning. Si Rochelle Evangelista, birthday mas ang bata niya. Si Uy. Richelle Ann Evangelista. Happy birthday to you. Elizabeth Gamala, good morning, man. Yes. Sige. Alright. Diritation boy sa aton sini nga balita special. Ano 10 nga nito? signs nga na suya. nasuya. Or na jealous bala or inggit sa imong isa ka tawo. Aha, Tinastoryahan okay. na itong 5 kabilog ni Action Dorel. Ay. Isugpunan ta. Si Migo Tagali, si Doc Ronnie Baldonado. Morning sa imo. Hi Sir Ronnie. Good morning. Yes. Isa ni sa pinaka namian ko nga photographer gid. Perfect. Kaya ka nami sa mga shots siya bla mga True. nami no. Yes, yes. Siguro ikaw Pa-photoshoot kuanta mo. kuanta ka guro kay Migo Ronnie ay, no? Paano? Sa Pa-picturean, kumpleto ka, wala? paano na pa-shoot Pa-picturean. Pa-picturean. Ipa-picture ta ka. Yes, kaya para may arap ako i-upload sa birthday ko. Sige. Mandam ka ha. Sige. Thank you na daan, Sir Ronnie. Okay, Diritation Boy ang next Action Boy, balaan mo kuno kung nasuya si mo isa ka tawo kay bad influence siya. BI. Kay isa sa mga sign ko no sa mga ingitero, may mga tawo nga ano ka bala? Kumbaga, Gusto ka na. ang focus mo gasaka ka na nga gasaka. Gusto mo pa suya. So, pero may na lang ni si do ka namin isang iya yung ginatahak na landas. Iyan na to bala. Pre ng may ano to namin to pa kasino to bala pre. Na pre. Sige lang bala. Pwede matyagan ko, pwede may alum ka sa kwan. Pwede matyagan ko, mabinas ka sa kasino mo. Buinas ka mo. Ang imo na nga milk tea, pre. Mamol na mo. Layo ba, no? Pero tika-tikalon. Yeah. Ang isa man niya, nga daw sobra makabuot, nga daw gusto pagbigyan, bala kisa. Ang hambal nila, Action Boy, kisa mo pa ng kalain mo, kay mga friends mo, bala, abi mo friends mo, amo pa ng mga backstabbers. That's why nga, siyempre kay Migo, ay ka mo, tito mapati ka man siya, ma-okay ka man. Sige, pre. Pre, hindi pala pre may alum ka sa buli. Kita mo, pre. O, pre, sigiran mo ko, hindi pala may alum ka sa buli. Pre.
Pilipinas na pre sa pre, panahon Di pre. lang na sa akon bla. Kasi na pre kaya ang imo na nga fishball na pero fishball mo daw. May imo na nasa itiri. Wow! Sunoon pre ba? Oh. Ti ara mo karon kay nag Tiyan mo na sila mga sulsug balanog lang mga Yes, kwan lang. oo. Sulsulan ka na nila. Na tapos ikaw muna sila mga Kabudlay. amigo hindi mayo na Oo. actually hisa na sila sa imo. Oo, Kaya kadamo ang customer mo sa fishball. Oh, iya. Paano yung magdamo iya kaya ang mantika iya si mana. Ang fishbowl kumakambal pa, ew, I don't wanna swim there. Kasi maamo na Action Boy. Kaga isa pag naka-example, for example, sikat ka na, hindi ka maging sikat or kilala ka lang Kilala na like ka. example, ang yung profession ta. So, basta maka of the night ka mo sa suya, sa balakay damo nakakilala, sa imo damo may kalibre, sa imo tungod nga pamati, Damo sa may imo. kasapak sa imo. No, hagadon niya ka pre. Nang pa bar ta bala pre. Mm. Tapos hubugon niya ka. Mm. So, syempre, hubog ka mo sa saot kada, kung ano-ano din mo bidyuhan niya ka. Mm. Bidyuhi ko! Saksi ka! Agoy! Bidyuhan niya ka, Action Boy, tapos i-upload niya sa social media, tapos malapta, tapos ay kilaing kay Action Boy duran, nga mo na siya gliya. Kan mo sa giliyaw ka. Pamubod sa pato yun. Oo, nga, no man ang opisyo, yung mga inom-inom, sa inasagli kasangkol yan, mo na bala. Iklain, hindi na ko na Ginano yun ang fancy. dancer yaman. O na, mga mo na Action Aragay! Boy. Agoy! Bidyuhi ko! Saksi ka! Mapriso ka! Agoy! Visit. Ang next Action Boy. Dirita, second number 7. Hindi ka Action Boy, hindi ka magaling o gwapo at maganda sa paningin nila. Bisan ano na yung muon mo yan, bisan ano achievement mo. Hindi ano, tsambahan niya lang to yan. Kung ano na, nagpatanan, hindi man sa amugin na kaayo Oo, nagdaog ka be. Hindi magdaog mo, duwa lang man to sila. May amugin na ba Action Boy ngayon Kasi pa. Eden, gilit nagdaog to sa singing contest sa press club. Tiki, kwanto, ito nag-intra ang mga mayo magkalanta. Nan, amo na mga amo na Action Ang Boy. mga mayo maglanta sa press club, do ito Oo, nag-ilintra. wala sila gana. Oo, Nag-invite siya gito to yan. sila. Balo ka man si Action Eden, yung nag-presentar na dahil. Hindi ko yung ginapresentar. Hindi duga yung pag ginaganda sa iya. Ay, para malain ka pag hindi Action Boy. Mambal ba nga, mambal nga. Wala nung, mambal ba nga? Kagwapo. Kasal mo. Kagwapa, no? Siya. Saan nga? Kaksab lang make-up yan. Ano na iya man? Pero tingin niya kasuya. Sa make-up lang na, no? Oo, sa make-up lang na kay nang sagad to iya nga makeup artist kay yung iya to nga nabana to nambot nga naluyag mo na siya yung low eyes na siya Hindi man gastuhan to sa para magwapas ako na Action Boy ha mga kadamo isaon. gid sa mga negative May saon kay saya. Huwag pa saya ka, hindi pa sa pangkasal. oo Kaya wala mo sa nobyo, boyfriend. wala mo sa boyfriend. Ay. Kaya bisan ano yung make-up doon, di gid madala. True. Mayo na wala ko make-up. Ano lang lipstick, walk up like this. Nan, perfect. Nan, kay sila na Action Boy, kis abala ang ang ego nila kag pride ang ego. Tapos ang lain pag ita Action Boy, kis abala nga do ikaw na lang yun ang posible nga makabulig sa iya. Hindi sa mga bulig sa imo Action Boy. Kaya ti nasuya sa mo mas masuya na gid sa nga ikaw lang makabulig sa iya. Kaya ti maigo gani ang iya nga ego kag ang pride. Ti bahala na lang ako mapatay da sa nga ikaw lang man oxygen tank, hindi lang siya magbato. Ginapo na siya, hindi sa ginawa. Hindi sa kay hindi ko kay ulam pa idin. Ang may oxygen tank, ikaw na lang, di gid saya. Hindi gid saya. Di man pakamatay na. Ang next Action Boy, manipulator. Manipulator. Gina-manipulate ya ka. Kahit na suya sa gani sa imo. Amo na bala, gina-manipulate yang ang example na ang mga bad example, amo to gyapon do may i-praise ka sa ibang nga tawo, i-open up mo yung bad side ya. Although nga tuod na be, assuming nga tuod nga may bad side sa kamo na, pero nga you will rain on her parade kumbaga nga amo na bala. Correct. Gina-manipulate siya ibang nga tawo actually. Tapos manipulate kay nga maghimo ka sa mga bagay nga makapalain si mo. Yeah. So, bad influence to ka. Or makapalain sa pagtanaw sa iban sa imo. Correct. Di dapat amo Action Boy, be careful hambal nila. You Ikaw don't blay ka do, ikaw yang tao ka do ka friendly sa imo, bisan sino lang way kagapili. I-manipulate ka na iya para nga mainit si imo iban. True. Ito ka ayom ni sa una siya, do ni sa panapak kay gali kay gina-manipulate ito.
Nga Hindi mag-amo ka ni na sa... mag-amuni kasi amuna bala na. Oh, true. Kalain no, may mga... Manipulation. I don't know, but Action Boy, what's the reason? Yung may mga amuna nga existing nga tao. Ate, may mga tao kaya kami saon mo. Oo, no? May mga tao kaya nga daw, hindi kontento sila kung lingon bla. Dugin, ano sila, dugin panamkon sila isang klain sa buot. Hindi, daw kinparam ko sila sa hisa. Sa isap. Oh, na pagpagawa Naman. hisa bla niya kunda. Oh, do drum gid yang salod. Nakalain sa mga amuna nga Mas mga nami pa tao. kuno ning mas may pa kuno makawat sa may hisa mo. True. True, di na Action Boy ah. Pero actually hindi man namin makawat ah. Oh, at least lang Pero sa ilang kadwa. Baka lesser evil lang be. Mas namin pa kuno makawat sa mga hisa. Yes. Yung saon niya pero tigid niya maghalit mo. Oh, as in gid Action Boy do himuon gid nila bala tanan niya. Di amo na gani, amo nang kiss be careful. Kaya kung ni saon ka actually then you will be never happy in your life. Correct. Hindi ka kaya maging maliparin. Kaya always ka lang ma-compare. Oo, No? kay kung ni saon ka ti siyempre ang tanan na lang ginakahisaan mo ti ka ang hisa is actually halin na sa lain sang buot mo. Oo. Ti you will never be happy. Pero may kanang duga tigulang ka na sa opisyo mo yan. Eh ba nakita mo na kita mo tanaw lang may tsura sa mga saon nga tawo. Oo, do Kaya hindi daw mo patsanga mo daw galukdo kalibutan. Damo na ka mo wrinkle sa mga hisaon da. Dapat, ano lang wait for your turn ya. Imbis ba lang nga bantayan mo do ibang nga tao kung mahisa ka da, himuon mo na sila nga step, ng inspiration nga. Uy, kaya to ni kaya ko man ni, mo na bala. Kaya to gani ni Action Eden. Oo. Kadamo pa na sang ginagastuhan niya gani. Oo, kaya Tama pa ganun nga, pa nose lift. Nya kaya gani ni Action Eden nga ang kwarta na daw sa mga make-up na lipstick ka kadto. Ayaw na. pero. Pero makabakal pa sa islakyan. Ate. Ti guro ako kung untatan ko niya akon nga namo na bala. Imo mo sa inspiration. Hindi ya kay ma-focus ka to sa amo to bala kundi imbis nga ang mga opportunities nga naglabay sa imo wala mo na nakita Action Boy kay amo na to yung gina-focus mo. Kumbaga bala ara ka na sa right path, although ara ka na sa right path pero sige ka pabalikid. Ti ang what's ahead of you kag anong yung ara sa left nga para sa imo hindi mo yung makuha. Hindi kung nasige ka publikid laban ka bunggo ka gida. Bunggo ka gida tugaplak kagid kung kaisa kasi hindi ka pa kabangon magkalalamang ka pa. Amo na da. Correct. Kaga amo gina-Action Boy tuod ya nang amo na bala hambal nila ang trust hindi na ya easily nga mag-gain. Kasi syempre damo na subong mga scammers man gid Action Boy. Makis amo na bala hambal nila keeps your friends close, your enemies closer. That's why nga choose your friends man. Choose quality over quantity friends. Bisan jutay lang. Oo, basta quality. Kaya mo na dahil kung di mahambas sila nga tell me who your friends are. And I'll tell you who my friends are. So right. Para barkada. Para barkada sila. Kaya para damo, di ba? Damo. Kaya I'll tell, di ba? Kung gano. Ang next Action Boy, lastly, perminya ka nga pakamalaot. Or perminya man, man din perminya ka minamaliit bala? Underestimate. Action Boy. Ay, hindi ka na kasarang. Oh, si Eden to'y padala nyo. Hindi na siya gani kasampot, gani gani. Hindi na ganit ampot-ambal. Hindi ampot-ambal. Galis siya, hindi. Siya mismo, hindi man. Oo, hindi man siya kabalo. Hindi ambal siya nga sampot-ambal. Nagsampot magambal niya, hindi siya ampot-ambal. Hambal siya nga, ikaw na lang to Hindi gani ampot-ambal. Lain na lang ipadala, kaya ako hindi man ampot-ambal. Pareho kami hindi ampot-ambal. Pero ikaw underestimate mo si Eden. Oo, daw siya, hindi bala ka pamalabag, hindi bala Action Boy. Bisan si Eden ka hindi ampot-ambal, pag-ambal. Oo, gambal, no? Tani imbis encourage mo sa blanga. Sige na, kaya bisan mo hindi na. ka ampot-ambal. Sige. Tapos masuggest ka nga ang dila mo, pag unaton mong dila mo para ampot-ambal ka. Ako na wala Action Boy. Kaya ikaw yung, hindi ka tuya kaya hindi ka ampot-ambal. Siya galing mo man. Siya galing hindi maka-ampot-ambal na. Ano mo naman. Papayiin na lang dabla, hindi na ba naman sige ka intra. Kaya may harap mo na sa... Lain mo na mag-amot sa mga... Hindi niya kasi ampot-ambal. Ano? Kalain lagi. Di kayan mong isa nga hindi ka ampot-ambal. Ikaw gali magambal kaya si Action Eden yan, hindi na namin anala niya, kaya hindi siya ampot-ambal. Anong
pilion mo, action boy, hambal action boy. Ang punga. Amo na, Ang punga. ako ng Am- action boy. Ano pilion mo, storyahan? Kung magdawin in check Oo. out. Ano pilion mo? Hindi ato talara naman na sinyo ni Sinyo na lang. Uy nga, si James, sino na lang? Si James, ya? Wala ko nagambal po na ano, kaman yaman. Ay, kasadya, action boy na. Sige. Okay. Kaya, ambal ni Ma'am Gargar Sirano, ang envious na tao, puro negative ang ginawakal, daw sila lang yung maayo na. Happy birthday anay kay Ma'am Virgilie Caldesa Frihel. Oh, happy birthday sa imo, Ma'am. Teachers League President isang Bago City Elementary School. Happy birthday to you. Miss Rona Arida Trava, good morning. Standby na sa Action Hotline, Reaction Artay Hopon. Ang inyo naman rin ang news team. Happy birthday, Action Boy, Action Eden Aboso. Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action! Radio! Duncan BT